Oh, may aga sa inyo. Teacher Jay nagali para sa aton nga online nga klase. Kung okay na kamo dira, pa-PM lang para ma-take kong inyong attendance. Maayong aga mga estudyante, maayong aga mga totoo mga inday, pati sa inyong mga ginikanan, maayong aga man sa inyong atanan. Tani maayo lang inyong kahintangan dira ha. Kaya subong nga panahon uso ang online nga klase, gani tuduan ta kamo online. Nagligad na si Manaho, nagpa-test ako. Ang pamangkot sa test, ano ang inyong reaksyon sa ginapahimo nga pag-lockdown sang aton nga gobyerno? Josita Buenavista, ara ka dira, ang nanay ni Josita Buenavista palihog tupadi siya kay tagantay ikaw sa resulta. Nay, gain pamangkot ng imo nga bata kung ano ang iyang reaksyon sa ginapahimo nga pag-lockdown sang aton nga gobyerno. Nay, ang sabat sang imo nga bata, okay lang. Kita mo, Nay, kung ano kaabilidadan sang imo nga bata sa pagsabat-sabat. Palihog ko, Nay, dokol sang imo nga bata. Kasi syempre, di kami pwede ka sakit sang inyo nga mga anak. Pues, ikaw da dokol sa iyan, Nay, palihog gid lang. Ikaduha, Dolpo Escobar. No? Dolpo Escobar. Ang tatay ni Dolpo Escobar, tupad banda sa iya. Sang nagligad bulan, 4 lang ang imo nga sinudlan. Then ikaw nagakadto, tay, ginatagaan mo na siya sang balon pero wala siya nagasulod. Ganit tay, palihog katambul lang imo nga bata. Kaya wala na siya nagailong eskwela. Ikatatlo, no? Ginapanawagan ko dira si Sharon Cruz. Sharon Cruz, ang ginikanan ni Sharon Cruz tupad sa iya. Sang first grading, ang iyang score sa Filipinos is 85. Very good, Sharon. Sang midterm, sang second grading, Sharon, 88. Baka namin kinagataas ang imong grado. Pero sang third grading, baka Sharon, 75 ka na lang. Nay, kabalo ko na nung rason. Ineng si Sharon, nagnuronobyo-nobyo. Gani palihog kulusi ang hita sang bata nimo. Nagkatimprano pa, nagnuronobyo-nobyo. Wala na siya naiga-eskwela. Wala na siya gasulod sa amon nga klase. Ilabi na gid sa Filipino. Amo naging complaint sa iya sang iya nga maestra. Nan, magamo ni nga amon nga ubal to nasadyahan ako kasi syempre involved ang mga ginikanan. Kadi ba ito puros naman lang kamo reklamo, no? Ganit sa mga ginikanan nga galantaw dira sa akon. O, time nyo na nga time nyo na nga mag-share sa inyong nga mga nabalaan sa pagiging maestra. Kamo dira sentensya sa inyong mga bata, kaya kamo dira sa ilang nga tupad. Okay, manay? Siguro mo ni maayo ni nga suhestyon, no? Kamo dirang bahala sa ila, kay amar-ara kamo sa tupad nila. Pero, tapos naton sini, mas ma-break naman kita, kay usually nag-break man kabay kita. At syempre, tuloy ang ano ni teacher, no? Yari kita diri sa mga goodies. Palihog lang, ha? Ano lang kamo, pamain lang kamo sa mga nagalantaw. Mga estudyante ko, dira basta nagutom na kamo, no? Pamain lang kung ano nyo gusto. Mayara kita Skyflakes. Tagpulo ang isa. O dali lang gid ha. Kasi Jeresa Whitmore, mine. Okay, taken. Jeresa Whitmore, pa-confirm. Palihog lang ko message, personal message. Next, miyara makita, Ovaltine. Ovaltine, pulo man. Miyara man kita sang Chocomani. Chocomani, tagaan ta mo plus 10 kung baklo ninyo ini. O dali lang gid Tina Rufino. Nag-minus siya sa akon nga Chocomani. Okay? Tina Rufino, ikaw makakuha sa Chocomani plus 10 ikaw. Jeresa, kay duhang imo plus 20 ikaw ga. Okay, madamo kayong salamat. Para sa subong at chimpo, no, may ara man kita sang mask, tag 40. Pag may ara kita sang Green Cross alcohol. Barato lang iniya kay Diyos ko magabaan kita. Ang alcohol, pwede lang ini 30. Ang mask, 20. O, dali lang gayad kay ang alcohol, ginmay ni Gaylord Bracamonte. Madamo yung salamat to. Plus 5 ikaw sa imong alcohol. Para sa mga ginikanan, dira no, may ara man kita sang mga gold. May gold kita, may silver nga bracelet, anting-anting para sa mga virus. O, dali lang gid. Rosemar de la Cruz, mine sang mga bracelet. Madamo ika salamat, ha? Tuloy ang negosyo ni ma'am. Dali lang gid. Sa dason si Mana, ma-eskwela na makita parte sa science, gani basahaw rin yung inyong libro. Nuwi ka mo halin dira,
basa lang kamo sa inyong nga libro. Kag dason si Mana, pwede ka ba magpa-reserve kay basi makaluto ako sang sandwich ha. Mabaligi ako sang sandwich, pasta kag bihon. Gani, pa-reserve na kamo dira. Okay, class? You're dismissed. Bye.